Sa Nueva Valencia, Guimaras, 4 patay kalaki pang isa ka menor de edad matapos nagbungguanay ang duha ka motorsiklo. Nakatutok Josel Huesca. Sa litrato nga kuha sa Nueva Valencia Municipal Police Station, makita ang nagalap nga dugok ang motorsiklo nga nadisgrasya sa National Highway sa Barangay Concordia Sur, Nueva Valencia, Guimaras. Sa inisyal nga investigasyon ni Staff Sergeant James Gallego, isa natabo ang aksidente. Sakay sa motorsiklo nga ginamaniho ni Alvin Gamlanga, 18 anyos, kaupod ang backrider nga si Joe Maritrono, 18 anyos, kag mapadulong ang duha agud magsaksi sa manggahan. Pero pag-abot sa Barangay Concordia Sur, nasugata sini ang motorsiklo nga ginamaniho ni John Ray Castor, 21 anyos, ang Katipunan Tapas Capiz, kaupod ang backrider nga minor de edad nga ginkilala kay Andy Magon, 15 anyos, ang Uraco, Nueva Valencia. Nagtiyog ni sa kuan o dira sa na tiyog do hindi lang gitlayo sa pagbunguan na nila blatag. Ang yang driver nag-unay pa na si Alvin Gamlanga sa yang kuan sa motor, tapos ang isa sayro nga si yang backrider si Jumarit Kono do nagtabog ni mga 3 meters sa distansya ng motor. Lunsay patal nga pilas ang naagom sang 4 ka mga biktima. Gilayon sila nga gindala sa Guimaras Provincial Hospital. Ang tatlo na-declared to sang grabe mismo, kaya ang minor kinagalan isa na-declared mga lasite. Sa 4 nga nagkalamatay, ulihin nga nakilala ang pangayaw nga si John Ray Castor sang iya pamilya nga taga Katipunan Tapas Capiz. Nagpadulong na ang magtimbang nga himata sa police station agod maistoryahan ang natabo nga aksidente. Balita alin sa probinsya sang Guimaras, Josel Huesca, 1 Western Visayas.